Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kundi man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kon makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress kag ang pinakamalala ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tiun sang Tig-Ululan. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Ano ang cyber libel? Inigangay man sa libel apang ginahimo ang krimen sa internet o kon cyberspace. Ang paghambal o kung paghimo sang malain batok sa isa ka tawo sa social media nga nagatugas sang pagkaguba sang pagkatawo ang mahimo nga mapasakaan sang kaso nga cyber libel. Ang mahimo nga makasuhan sang cyber libel amo ang nag-post o kon ang author sang libelous post. Ang mga nag-like o kung nag-share sa mga post ng hindi mahimo nga makasuhan, magluwas lang kung may malain nga tinaga nga nag-aatake sa isa ka tawo ang nakabutang sa caption. Sa pagpasaka sang kaso, kinahanglan nga magpadulong ang tagreklamo sa National Bureau of Investigation Cybercrime Unit. Ipakita ang libelous post sa NBI officer, magdala sang duha ka mga testigo nga may access man sa libelous post agud nga makahimo sang technical report ang nasambit nga ahensya. Ang sinuman nga mapamatud-an nga nakasala sa cyber libel ang mapreso sa minimum period nga 6 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtob 8 ka tuig, samtang kon medium period humalin 8 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtob 10 ka tuig. Star FM Sunday Program Review. Your perfect Sunday entertainment starts off with a countdown of the top 10 hits all over the country in the Perfect 10 Countdown at 6 p.m. At 7 p.m., more of today's hits are featured in Sunday Night Sweet. At 8 p.m. and today with your mellow favorites, and it's all for you in the evening. And with the Holy Rosary as you look up to God in prayer. All these great music with the latest news and information in the top-of-the-hour news and the Holy Mass this Sunday on Star FM. Sunday Program Review on Star FM. Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin may nalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobal kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-silimpyuhan. Sunod, pass-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, krapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ito ang maayo nga pamatasan. Ang mga tawo nga may maayo nga pamatasan nakaibalo kung ano ang husto kag sala. Ang ila pamatasan wala nila ginabase sa ila ginabatyag, kundi ginabase nila ini sa mga husto nga prinsipyo. Bisan wala pa sa makakita sa ila. Itudlo sing maayo kung ano ang husto kag sala sa mga kabataan. Maggamit sing mga tinaga nga nagapakita kung ano ang husto kag sala sa adlaw-adlaw nga mga sitwasyon. Itudlo sa ila ang kinalain sang tampad sa hindi tampad, sang matutom sa hindi matutom, sang kaayo sa kapintas. Sa ulihi, matun-an sang imo bata ang mga butang nga maayo himuon kag ang mga butang nga malain nga hindi niya dapat paghimuon. Ipaatag kun nga ang maayo o kun malain ang isa ka butang. Halimbawa,
Pamangkota siya nga maayo gid kun tampad kita, nga maguba ang pag-abyanay kun magbutig ka, nga asala ang pagpangawat. Gamita ang maayo nga pangatarungan para amat-amat mo nga matudlo sa imo bata ang husto kag sala samtang nagadako siya. Ipadako ang mga benepisyo sang maayo nga pamatasan, mahimo ka magsiling kun tampad ka, saligan ka sang mga tawo, o kun ipakita mo ang kaayo, manamian sa imo ang mga tawo. Tadlunga ang hindi maayo nga pamatasan. Buligi ang imo bata ang responsable sa ilang ginahimo. Dapat mabala nila kung ano ang ila sala kag kun nga hindi ini maayo nga pamatasan. Hindi gusto sang iban nga ginikanan nga sawayon ang ila bata kung makasala ini kay basi maluyahan ini. Pero ang pagtadlong sa malain nga batasan, makabulig sa imo bata nga makahana sa iya konsyensya kag makalikaw sa paghimo sang sala sa ulihi. Pabakura ang handom sa imo bata nga himo ng husto. Dayawa ang maayo nga pamatasan. Kung maayo nga pamatasan ang ginpakita sa imo bata, dayawa siya kag ipaathag kun nga ang maayo ang iya ginhimo. Halimbawa, makasiling ka, maayo kay tampad ka. Proud gid ako sa imo. Kung nagsugid ang imo bata nga maginhimo siya nga malain, pasalamati siya sa pagsugid antes mo siya. Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tubtub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, kasaysayan sa mga tinugang ang ilakabuhi, naging bahin sang Provincial Jail. Sa diin ang apat kapamusod sang pader, naging lulubngan sang ilang mga handom kag mga kalipay, nga naging saksi man sang ilang mga pag-antos, kag kabudlay kag paghinulsol. Litong-lito sa nakakabingin-ingay, di makatawid sa malawak na lakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, makig-upod kita sa ila pagpanalambiton, kag makigbahin kita sa ila kalipay, kag pag-antos, nga ilaman na agong sa Provincial Jail. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat may ngadlaw sa inyong mga palangga namong nga tagparamati, sa karon nga adlaw padayunon naton ang kasugpon sang sulat nga ginatagan naton sang kabuhi diri sa aton panatuntunan
Provincial Jail. Bahin sang nagdigad. Ginpakdol ko sang luwag si Dixie sa sobra nga ugtas tungod hindi gid siya mabati sang ginahambal ko sa iya. Samtang nakita ni Dixie nga may bag-o nga cellphone si Marit. Gani usisa niya ini. Kag sudo kay Marit, kinawatan ang mga cellphone. Kag may laptop pagid kuno. Diri sini nga bahin, padayunon ko ang kasugpon sang akon pagsaysay. Diri sa Provincial Jail. May laptop pagid? Oo. Di sila nagpangawat. Sa mag-asawa ko no nga bag-o lang nakasal. Mag-asawa siling mo nga bag-o kasal? Sinong mag-asawa na? Hindi sila manugid. Nga ako no, sindikato gani. Pati gayon ako darit. Para nga makaganit man ko. Pabay ilang Kay pati gayunon ko man ikaw. Madamo sila sang kinawatan ng nabaligya Kag barato lang. Ati mayo na rit. Ginansahan nato ng ilang nga baligya. Ay, yadi pa na ay. Oo Kag abi mo pala Dex. Ang isa sa ila, may crush na sa akon. Ano? Oo. Si Badong ang ngalan niya. Siya ang naghatag sini nga cellphone sa akon ho. Ang bili ko no sini, kung ibaligya niya si Iban, 5,000. Apang sa akon niya, 1,000 Amo gali? Di si Badong na, may sawa na? Ulo asawa man lang kuno Pero kung sabton ko siya, ipakasal giniya kuya. May ihaw siya kuno yasang baboy. Grabe ba? Iyawan kagid gali niya sang baboy? Gid lang Man, lain kuya sa mga babae niya. Virgin pa kuya mo. Virgin kurong dulunggan mo. Pero seryoso rin. Pati gayunon mo gid ko ha. Mapadikit kita sa sindikit para nga makaganit. Oo Matuod ayahan ang ginsugid ni Marit sakon? Mahimo ayahan nga. Sanday Badong ang nagpangawat sang cellphone kag laptop ni Riden? Ang bana ni Dalia? Kag sila man ayahan ang nag-rape kay Dalia? Hindi. Kinahanglan nga makahibalo ako sini. Kinahanglan gid. Hi Marit! My love! Hi Badong! Uti ano na? May nandak na nga ukay-ukay para sa amon? Oo Ginpilian ko na kamo sang maayo nga klase. Wow, mayo. Kag pulos branded. Makaigo inasinyo tanan. Ati mayo gid. Ato sa higad ho. Ginputos ko na ina nga daan. Para inasinyo nga 3. Ay, sino gani nang imo duha ka upod? Inang isa si Mac na, kagang isa si Jeremy. Ay, ang bugali. Ati, makaigo na silang ginpili ko Ati, mayugid. Mayugid ko na mo Mayugid Marit Ati, ang laptop mo siling mo, may buyer na? Ito? Nabakal na to. Kadamo abis ang nag-order mo. Apang ginambalan ko man sila, nga wala pa mag-abot ang iban nga stocks. Kabalo ka, kung nga wala pa mag-abot, man wala pa kami isang
prospect nga kawatan mo. Ay, amo gali. Ay, oo gali dong. Nagsiling ang upod ko nga mabakal man siya sang kinawatan. Siya ang masalo. Nagaplano man siya nga mabaligya man sina. Ang upod mo di sa pagbaligya sa ukay-ukay? Sino na ngalan niya? Si Dix, ah. Dix? Si Dix ngalan niya? Si Dix Tumboy bala? Apelido yan na o kung as in tumboy gid? As in Tumboy gid eh. Amo na siyang upod ko. Mabaligya pagid kuno kami sa mga kinawatan nga goods. Mayon na kay barato lang ang kapital ah. Di pwede man na dong? Pwede man. Pero kinanglan sinayarit. Makabalo anay ng boss ko. Oo. Man siya na yan makapamatod kung bala ng sugtan niya nga magbaligya makamudiris ang kinawatan nga kamo ang madispose. Abi ko, ikaw ang boss. Hindi May big boss pagid kami iya. Ay, amo gali. Sinuna siya dong? Hindi na kinanglan niya makaibalo ka rin Man hindi na siya maluyag nga malamita ang ngalan niya sa kung ano man ang matabo mo. Ay, amo gali. Abi kuya, kung ikaw ang boss. Pabay lang Kay sa inyo ko ipasa ang amon kinawatan nga hindi man tama gid kamahal. Oo, kung magsugot lang saya, ipasa ko diri sa inyo. Damo kami nga daan nga mga ginakawat na nga mga items mo, mga lighter, mga alahas, mga cellphone, kag mga gamit pang babae. Amo man mga panglalaki. Malalon ganin yung panglalaki ya. Pero ang mga mahal nga mga butang niya, ginapain ginaya sang amon boss. Man siya na mismo yung nagabaligya mo. Halimbawa, salakyan. Salakyan dong? Saan makawat ang salakyan? Si Jeremy na yung karnapir, ti. Siya na yung karnapir namon. Ginakawat na yun ang salakyan. Kag ginatago sa sirado nga grahe. Kag dra niya ina ginakarinar ang salakyan. Ginaislan ang pinta. Kag pati na gani plate number, ginaislan sinaya. O ginatamper na ina. Para hindi makilala sa tagihab la. Daw sa urig man mo. Ti si Big Boss na yung nagabaligya. Ay, amo gali ba dong? Pwede man gali ina? Pwede eh. Pero, sekreto lang na iya. Kabalo ka si boss. Sa totoo lang no, magkarano na. Puro kinanglan niya pagid magpanggita sang kwarta. Sigano nga bayaan sa sang iya kabit. May kabit ang boss mo? Oo, may asawa man na si boss. Apang mas matahong pagid ang kabit siya eh. Ay, amo gali. Ate, sige Hambalon ko na lang ang akon upod. Nga sugot ka, nga ipasa sa amo ng kinawatan ninyo. Nga hindi tanto kamahal. Uks paasikan ka namon diri ya. Kabalo ka, damo man na sa interesado mo. Oo. Pero hindi ka magpalibog. Partihan ka namon. Pero silingon mong upod mo, nga siguro lang ni ang bayad ha? Wala ni utang mo. Cash ni, ha? Ate, oo ba dong Hambalon ko sinang akon upod. Pero, abi mo bala? Alsada man lang ining amon ukay-ukay mo. Nagabayad lang kami sa tag-iya kada tapos bulan. Tani dong, amo man inang buhato namon sa mga goods na mapalasik mo sa amon. Gandi sige na bala dong. Mabayad kami sa imo kung madispose na namon ang baligya. Daw hindi ko tani magsugot pero okay na lang May isalig man ko sa inyo eh. Pero Ret, anong dumonta lang ka Illegal ba ning buhato naton? Ha? Kinanglan nga kiputon man sang imo partner ang babaya, ha? Para ba lang wala sabit? Okay? Ate, okay dong Are bagid rito. Kung batuno mo lang pag-uma ko, kuhaon ta ka diri mo? Oo. Kuhaan ta ka sang balaya kag saguro.
Kag hindi kay magbaligya kadri sang ukay-ukay sa pwesto ninyo nga ini nga. Was nga mainit. Kalaway pa. Matuod ka dong. Abi mo bala? Nagaplano si Dix nga papinturahan ini sang blue. Dason, mahimo siya sang istante nga gamay lang. Kag diri kami ma-display sang mapalasik ninyo nga mga goods sa amon Ati okay Pero paano na to? Ang ano dong? Ang gugma ko? Oo Ano nga huo man? Oo na gani. Ginabaton ko na ang paghigugma mo. Ha? Matuod rin? Matuod? Kagugma ko na ikaw? Oo Basta, tumanon mo lang ang ginpangako mo sa akon badong ha. Huurit, matupa ginayarit. Pasaligong ta kaya? Pasaligong ta kaya Marit, my love? Sige na. Kuhaan na to ang pinutos dong Kag maghalin ka dayon diri ha. Kay may nagapadulong na di nga suki ko. Ati okay. Okay rit? Ha? Bo, love you lang darit Bo, Ari. O sige ha. Amo na ako, sweetheart. Halong sweet. Bye. Bye. Ato na siya. Ay, sa katapusan. Nakanubyogin man ako. Ina lang galing. Kawatan lang. Ay, anay ka bala. Kay pilian ko naman siya sa bagong bukad. Napasugot ni Marit si Badong nga salon ni Dixie ang ila kinawatan kag ibaligya man. Sa pagpadayon ko pagid. Maayo nga balita, Dix. Ano na nga balita, Rit? Nagkita ay kami kainan ni Badong. Uy, si Badong? Ang nagapangaluyag sa imo nga sindikato? Oo, Dix. Nagsiling siya. Nga mapasugot na siya. Nga palasikan kita diri sa mga kinawatan nila. Uy, matuod ka, Rit? Oo. Sugot siya nga palasikan kita. Kani, makabaligya man kita sa mga butang nga malahalon. Apang barato lang kuno mo. Pwede na to nga ibaligya. Isiling lang naton nga naghalin ini sa Taiwan o kung hindi gani sa Hong Kong. Gani, makapapresyo kita sang mahal. Ati, mayo gidang naisipan mo nga ina, Rit? Kag Dix, ginbaton ko na ang paghigugma ni Badong. Ano? Ay nga ginbaton mo yung paghigugma sang sindikato nga to? Ti ano gid? Gwapo man si Badong, bisan nga sindikato lang. Kag abi mo, Dix, nagsiling si Badong, na kinahanglan, kiputon lang nato ng aton baba. Kay ti, illegal ang aton nga buhaton nga ini mo. Ati oo illegal ginayang magbaligya sang kinawatan. Ay gali, Rit. Atong kinawatan nga laptop, nabaligya na to. Ay oo, nabaligya na kuno ato. Kag madamo pagani kuno ang nag-order. Amo gali? Oo, Dix. Kag abi mo, mag-aayo na sining aton negosyo. Hindi lang kay ukay-ukay ang aton ginabaligya, kundi mga kinawatan pagid nga mga urig. Ati, mayo gid man ha. Good job kagid, Rit. Mag-aayuhan kita sini. Mag-aayuhan gid kita. Kiti, nakadikit na kita sa sindikit mo. Amo gid. Ate,
Inang milyones nga balunon naton kung magpabits kita. Kag magbakasyon dito. Dali na lang. Hulat ng bala. Pasalig ng perming ginahambal mo sa ako na. Kung kaysa, do hindi na gid ako magpati sa imo. Do nagapati na gid ako nga ginainto mo lang ako. Pareho sa pag-into mo sa imo asawa. Wala ko ikaw ginainto, Dali. Pero magulat ka lang. Kung makuha ko na ang napulo ka milyon insurance ni Dalia, kung matuman ko na ang pagpatay ko sa iya. Ako kada nang beneficiaryo niya sina. Apang saan o gani? Saan mo siya patyon? Magulat ka lang bala. Hindi mo sina kadali ang pagpatay sa iya, no? Kinalan sa mapino nga paagi. Kag may naisipan na ako. Oh, saan nga paagi? Hindi pa lang nalapit na lang matapos ang tuig. Kag sa bagong tuig, may linupok para sa pag-abot sa matason ng mga tuig. Kag ang akon asawa, mapatay. Kaya nga ay, maigo siya sa nagatalang nga bala. Oh. Ano? Ang buot mo silingon. Patyon mo siya? Kag pagwaon mo, nga nalapsan siya sa nagtalang nga bala? Natural. Sa sina, hindi ako mapasibangdan. Bagod, daan na ina nga nagakatabo eh. Hindi bala? Patyon ko sa sanghungod, kag amoy na, makakamul na kita sa dako nga kwarta. Oh. Okay mahulat ako. Hasta mag-New Year ha. Natapos na nga akong plano. Kag wala na ina sang paltos pa. Kinahanglan nga madula na sang lubos si Dalia sa amon banas nga duwa ni Dali. Ano pang pulos? Wala namang gali sa may mapanubli nga manggad. Tugod na puto ng negosyo sang amay niya. Naglaom gid ako. Nga kung makapangasawa ako sa iya, magayuhan na ako. Gali kay, ako pag nagtanga sini sa hangin, pa, napatalang pa niya ako. Mukha dinit. Kag malauman ko, nga ang kwartang ina, inang napulo ka milyon nga insurance niya. Gusto na inang ibakasyon namon nga doon ni Dali sa beach resort. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Magambyan sundagin ninyo sa pagpamati ang mga kasugpon sang sulat ni aton man ginatagan sang kabuhi diri sa atong katuntunan, Provincial Jail. Kag kami diri sa gihapon wala gid nagakalipat sa pagpangagda sa inyo. Nga kung kabuman may kasaysayan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan, Provincial Jail, DYWB, Bombo Radio, Bandalagan, Siyudad sang Bacolod. Sa direksyon ni Melvin Gatuslao. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Radio!